Kagyari naman ang mga pabalo namon sa inyo nga pampagood vibes sini nga weekend. Gusto bala mag-relax ang mami kag daddy, pati lolo kag lola at the same time maka-enjoy man ang kids? Inablang may matahom kamo nga view, kag matugnaw ang dapya sang hangin. Samtang naga-enjoy ang kabataan sa pag-slide-slide kag ang mga young at heart. Pwede man mag-enjoy ang mga may edad na sa mga rare nga mga cacti kag succulents nga collection sang owner sang farm resort. Inang aton lagawan boss sa tripping ni Ruming. Kag sa Baganihan, isa ka nursing student ang wala sang pagduwa-duwa nga mag-rescue sa isa ka persona nga nalipong sa tunga sing isa ka event. Aton siya nga kilalahon sa Sunday.